Sa number 10, ginbaha liwat ang barangay Mailom, Baguio City matapos ang mabaskog nga ulan sa weekend. Ginbaha ang porsyon sang Puro Katubuhan 1, barangay Mailom sa siyudad sang Bago matapos ang mabunok nga pag-ulan nga nagdugay sang kapin duha ka oras sang Sabado sang hapon. Halos hindi na maagyan ang dalanon sa Puro Katubuhan 1 bangod sa kadalom sang tubig baha. Iniya nakaapekto sa pila ka mga residente kag mga turista nga kuntani magalagaw pa pagkadto sa mga resorts kag kapihan sa barangay. Isa man ka motorista na stranded matapos nga mabasa kag malabot sang tubig baha ang makina sang iya motorsiklo kag wala na nag-andar. Suno kay punong barangay Melchor Psycho sa Mailom nga ila na ini ipalabot sa syudad agud nga mahatagan sa eksakto nga solusyon. Suno kay Psycho, ang lugar nga ginbaha yara sa isa ka pribado nga lote. Sa Facebook post naman ni Konsehala Vicoy Haveliana, ginpahayag sini nga magahimo sila sang investigasyon kung ano gid ang nangin ugat sang pagbaha. Sa nagligad nga bulan, ginbaha man ang porsyon sa barangay nga yara na sa nataasan nga bahin sang Bago. Suno sa mga residente, wala man ginabaha sadto ang Mailom kag sang sinilanggid ini nga natabo. No meaning ato nga baha supported ang aton nga kalog. Kag number 1 may nag-agi nga truck halin sa babaw. No dito guro nang usoy ang tubig.